Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Clearing operation sa syudad sa Iloilo ang nagsugod na apang pila sa mga barangay officials amat-amat na nga daan nga nagpanghawan sa ilang mga dalanon antes pa man nag-abot ang clearing team. Preparadong mga tinawos ang Public Safety, Transportation and Management Office kag Task Force Assist sa ila pagpadulong sa distrito sang Lapuz kay nasang aga. Target nila ang mga illegal structure kag obstruction sa dalan sa ikatatlo nga adlaw nga pagpatigayon sang road clearing operation. Sa inisyal nga assessment sang pstmo, may mga nagbalalik nga mga illegal structure kag obstruction sa mga lugar nga subject man sang clearing operation sang nakaligad nga tuig. So kung tanahon mo madamo ini siya, no? Because kung tanahon naton kalabanan sa pamuluyo naton nagbalik, no? Kay nag-pandemic nakita for 8 months. So nakita naton dito nga madamo gid gyapon ang nagbalik pero hindi na ni siya mga permanent structures, no? Mga temporary structures na lang, mga ila nga ginabutan, mga lamisa, mga palaya sa ila balay, daw mga extensions ang ila mga sala, ila binagid ang kung limited ang ila nga balay. So sa totoo ang kabuuan sa aton operation, peaceful man siya, cooperative man aton pumuluyo, and especially nga aton mga barangay officials ara nagaupod sa aton. Sa duha ka adlaw nga pagpatigayon sang Oplan Hawan, may 61 ka mga illegal structures ang gimpang kakas sang Lunes kag 39 naman sang Martes. May 161 man ka mga salakyan ang ginhatagan sang notice of violation bangod sang illegal parking. Sa iban nga mga barangay, mahawa na ang mga karsada antes pa man nag-abot ang clearing team. Mas nanging matawhay man ang operasyon subong kung ipaanggid sang nakaligad nga tuig. So far wala na kita gid sang resistance compare last year, no. Subong daw nabato na sang aton nga pamuluyo nga kinahanglan gid magasunod kita. Otherwise, ang aton nga gobyerno mag-implement gid sang sang insakto kag legal nga pamaagi kung may ara sang resistance nga matabo. And hopefully wala na kita may encounter sang same sang last year nga may ara kita magin pa-blatter, may ara kita magin pa-preso. Kaupod man sang Task Force Oplan Hawan ang mga tinawos sang Department of Public Works and Highways kag Iloilo City Barangay Affairs Office. Pabor naman ang pila sa mga residente sa Lapuz sa ginhimo nga Oplan Hawan sa mga dalanon. Mas maayo ginamam kay ti para maayo ang pag-agi-agi sa mga salakyan, wala sang madisgrasya o kung may masalapay nga mga kabataan. Para kay Mayor, gid proud gid kami para siya. Kay ti secure ya gitanan ng mga tao para sa disgrasya kay sa pag binunggoan sa mga salakyan. Manami gid ang ni Mayor ang iya nga patakaran niya mo sina para nga malayo tuod sa disgrasya kag ang dalan mahawan. Manami tulukon kay matinlo pagusto ang sang mga salakyan kay wala na mga sagabal sa mga igad-igad. Tubtub Enero 18 ang pagpatigayon sang clearing operation. Matapos sini, liwat magapatigayon sang assessment ang Department of Interior and Local Government. Matandaan sang nagligad nga tuig, ginatagan sang 86% rating ang Iloilo City. Kagluyag sang alkalde nga malapawan ini subong nga tuig. Samtang gimpasiguro naman sang pstmo nga ginasunod ang mga minimum health protocol samtang nagapatigayon sang Oplan Hawan para masiguro ang social distancing sa mga personnel, bus ang ila ginasakyan sa pagpadulong sa isa ka lugar. Lokal nga panguluhan sang syudad kapila ka mga ahensya sang gobyerno padayon ang sinapol bilang pagpanghanda sa Dungon Creek Project. Masami ang pagpatigayon sang sinapol nanday Mayor Jerry Treñas kag mga tiglawas sang National Housing Authority, Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources kag Department of Human Settlements and Urban Development. Iniagod mahitso ang mga plano para sa Dungon Creek Project. Isang Dungon Creek sa mga dalagko nga waterways sa syudad para malikawan ang encroachment pagabutangan ini sang esplanade. May 60 million pesos nga pondo ang DNR para sa
Esplanade, kag dugang pa nga 120 million halin kay Senador Franklin Drilon. Apang antes matigayon ng proyekto, kinahanglan anay pangitaan sang lugar ang mga pamalay nga yara sa kilid sang creek. Plano sang lokal nga panguluhan among magpatukod sang condominium unit type nga building bilang relocation site. Isa sa mga lugar nga patindugan amo ang relocation site sa Barangay San Isidro sa Haro. Luwas sa pondo halin kay Senador Drilon, makuha man sang 50 million pesos loan ang syudad, katunga sini ang grant sang NHA. Maubra kita sang isa ka building, 4-story building, nga may ara 60 ka units. No? Si Senator Drilon may ara pagid nga 200 million man, para nga makaubra pagid additional nga 4 ka buildings, no? With 60 units each. So may ara kita total 5, nga tag 60 may ara na kita total nga 300 units. Padayon pang pagpangita sang syudad sang duta para sa iban pa nga mangin relocation site. Luyag sang alkalde, mabutang sa maayo nga lugar ang mga maapektuhan sang proyekto sa Dungon Creek. Hindi lamang bangod sang Esplanade, kun nga kinahanglan kuhaon ang mga pamalay sa kilid sang creek. Delikado man ang mga balay diri, ilabi na sa tion malain ang tiyempo kag nagasaka ang level sang tubig. Samtang hindi lamang ang mga yara sa kilid sang creek kag suba ang nagakaapektuhan sa tion magbaha. Gimpahayag sang alkalde, problema man ini sa distrito sang Lapuz. Gani plano niya nga magpahamtang sang pumping station sa Lapuz. Ang halando ni masuyop na sang tubig alin sa La Paz Plaza. And hopefully that will be enough already to make sure nga ang aton nga Lapuz hindi na magbaha masyado. Kung kulang pa na, then we will have to do the whole of Budburan. Ang mga maapektuhan naman sang development para sa Budburan Creek, amo man ang kabahin sang pagkasayluhon sa igapahamtang nga mga bag-o nga relocation site. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga estudyante ka-graduate sang Iloilo City Community College nahatagan sang libre nga skills training kag livelihood program. Isa si Jezreel, 29 anyos, sa kapin 55 nga nahatagan sang kahigayunan nga makabaton sang libre nga training sa kukiri. Naggraduar siya sa Iloilo City Community College. Bangod luyag niya magpatukod sang karinderya, luyag niya nga madugangan ang ihibalo sa pagnegosyo. Gani, dako ang pasalamat nga nahatagan siya sang oportunidad nga makabaton sang libre nga skills enhancement kag livelihood program sang lokal nga pamunuan. Bali na pilian kami sa isa ka kokeri para makabulig man sa amon, para kay kami gay ara man kami karinderya. Para makabulig pagid sa amon kag maka-eskwela kami, may ara kami nga certificate kag may ara si mayor nga ihatag nga mga kit kag may ara sa nga ihatag pagid sa amon nga para sa amon nga livelihood after sa amon nga eskwela. Thank you gid sa kay mayor kay napilian kami nga mag-eskwela sang kokeri nga ginhatag nga livelihood para makabulig man sa amon nga pamilya. Si Mark John naman isa ka working student. Kung wala sang klase, nagatrabaho siya sa konstruksyon. Agud madugangan ang ihibalo, luyag niya matunaan ang plumbing. Makabulig gini para sa amon, kay amo ni nga tion gid para gid sa mga maka-eskwela kami sa TISDA. Kag sa iban nga mga kapdanan ko nga wala maka-eskwela. Salamat gid ka ako sa mayor naton nga si Jerry Petriñas. Patigayon nga amo ni nga eskwela sa TISDA. Nagapasalamat gid kami. Kay kung wala siya, kung sa uli hindi na mabuligan ang amon nga pamilya. May 30 ka benepisyaryo sa kukiri kag 25 ka training sa plumbing. Libre ang training nga magasugod sa Disyembre 1. 25 ka adlaw ang kalawigon sang training sa plumbing kag 3 ka bulan naman sa cookery. Matapos ang paghanas, sila ang makabaton sang Certificate of Recognition kag may tsansa nga makakuha sang National Certificate 2 sa TESDA. Nga dako nga bulig sa pagpangita sang trabaho. Nagumpisa ini nga programa, na-conceive ni siya tungod sa nakita ni mayor nga sa tanan nga sektor daw ang youth lang ang wala matagaan sa sini nga pandemya bala nga gina-experience naton. So, gin-target niya ang aton mga youth and young adults, 18 to 30 years old. Ang purpose ini is tungod gunduna na sa ilaya ang ila balatyago nga magbulig sa pamilya. Amo na nga gin-facilitate ni mayor nga madihon gid ang skills enhancement and livelihood program. So, lain-lain isa nga skills training depende sa ilang need.
And then may gina-facilitate dayon nga livelihood program, livelihood assistance agod nga maka-start up sila sang ilaman nga negosyo. Kag ang inisa nga programa gina-monitor gid nato no. Kay ang tinutuyo ni Mayor nga buligan ang tagsa ka pamilya. So isitiuit gid naton nga sila man mismo naga-committer man sang ila man ginsumpa man nga ipatigayonan ginila ang pag-umuad sang ila nga tagsa-tagsa ka panimalay. Ang iningalihok suportado sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6, Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Trade and Industry, Iloilo Children Welfare Foundation, Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated, kag City Social Welfare and Development Office. Ini ginatingwaan gid sa syudad para nga makabuligid kita sa aton nga pumuluyo, labi na gid sa ini nga tiyempo nga daw kabudlay gid sa pangabuhi. Luyag man sang alkalde nga idugang ang paghatag sang libre nga paghana sa driving. Dako ini nga oportunidad sa mga ICCC graduates sa ila pagpangita sang trabaho. Pinasahi nga mga Ilonggo products nasaksihan sa Iloilo Market 2020. Nanari-sari nga mga flower vase kag pot ang nakadisplay sa kiosko nga ini ni Glenn Benedicto. Isa siya sa 70 ka magagmay nga negosyante nga nagpasakop sa Iloilo Market 2020. Seafarer si Glenn sadto kag nagtrabaho sa cruise ship. Apang sang naglapta ang COVID-19, isa siya sa mga nawad-an sang trabaho. Agod maka-income, nagtukod siya sang negosyo. Bali, by profession, ako isa ka seafarer. Nag-work ako sa cruise ship. Pero due to pandemic, ginpapuli kami. And then, since June, arin ako sa Iloilo. And then, I'm waiting kung saan ako tawagan sang company ko. Kag indefinite nga amon nga balik. As we all know, nga there's thousands and thousands of seafarers nga subong ara sa Pilipinas. So, nag-come up kami sang what we call the plantita bells. This is to bring out the creativity in my family, headed by me, and in order also to sustain my family. Plantita Bell ang iya napilian nga ngalan sang negosyo bangod sang iya hilig sa tanom. Nanging inspirasyon man niya ang trabaho sadto bilang seafarer. At first, nag-source out ako kung saan ako pwede i-display ini. I started online, and then the organization noticed my product. And then, fortunately, I was invited first sa Bugal, Iloilo, and then diri naman sa Iloilo Market, kag sunod-sunod na. Magluwa sa pots, yara man ang matahom nga mga bonsai, mga pagkaon, kag souvenir items. Mismo si Mayor Jerry Treñas ang nanging dinapit nga bisita sa pagbukas sang Iloilo Market 2020. Suportado sang alkalde ang amat-amat nga pagbukas sa mga negosyo sa syudad, apang padayon niya nga ginapahanumdum sa publiko ang importansya sang pagsunod sa mga health protocol para malikawan ang paglapta sang COVID-19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.